Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots atong mga action reporters kagkaroon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Radyo! Today is Monday, December 26, 2022. It's a holiday mga ka-aksyon diri sa Pungsod, Pilipinas matapos iniging deklarar ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga adlaw para mas mapalawig pa ang pangalipay, pagbakasyon, ang pag-inupdanay sa pamilya mga ka-aksyon. And that's what I mentioned, today is a non-working holiday. Pero kung atong balikan ang aton kasaysayan mga ka-aksyon subong adlaw, amuning adlaw kung sa riin nagapadigayon sang doble nga alerto ang katapos sang mga kapulisan, ang katapos sang militar sang atong mga otoridad, because today is the founding anniversary of the Communist Party of the Philippines nga gikan mga ka-aksyon sa Partido Komunista ng Pilipinas. Isa ka far left, isa ka Marxist, Leninist, isa ka Maoist revolutionary organization, kag amo ning ginatawag naton nga Communist Party diri mismo sa Pilipinas. Ining Communist Party of the Philippines mga ka-aksyon ang ginaporma o kung gintukod sa nagtaliwan, tinalikdan nga si Mana, nga si Ka Joma o kung si Jose Maria Sison sa December 26, 1968. Tinutuyo sini mga ka-aksyon na agod nga o kung gin-designate ini bisang terrorist group sa United States Department of State. Kaupod si Sison kag iyang armed wing nga ang New People's Army kung NPA sang 2002. Sang 2019, liwat nga ginbatak sa European Union ang designation sa CPP-NPA bilang isa ka terrorist organization. Though, sa 2009, may ara na sang ruling ang EU Second Highest Court nga naga-delist kay Sison bilang persona nga nagasuporta sa terorismo. O galing inigin suli mga ka-aksyon na desisyon sa miyembro sang gobyerno pinaagi sa pag-freeze sang iya naman nga mga assets. Suno sa US Central Intelligence Agency o ng SIA, ang World Factbook mga ka-aksyon ng CPP-NPA nagatuyo nga i-destabilize ang Philippines economy kag i-overthrow ang national government mismo. Ang Philippine President kag si Sison ang anay estudyante o kung Sison's former student sadto nga si Rodrigo Duterte ang nagdeklarar man sa grupo nga terrorist organization ang CPP-NPA sa 2017. Though the CPP-NPA has not yet been legally declared bilang isa ka terorista nga grupo diri sa Pilipinas. Amo nang isa ka clarification mga ka-aksyon. Let's go back mga ka-aksyon sa maragta sa history sang CPP-NPA. Ining CPP-NPA has been fighting a guerrilla war batok sa estado mga ka-aksyon sumugod sang 1968 sang ining gintukod ni mga ka-aksyon sa kasagsagan sa martial law. Although its ranks initially numbered around 500, nagdamo ni sila mga ka-aksyon and we cannot deny that fact. Supposedly, bango sa deklarasyon kag imposisyon sang martial law sang anay presidente kag diktador nga si Ferdinand Marcos Sr. nga amay sang presidente karon sa Pilipinas sang siyang nagapangalagad sa sulod sang 21 ka tuiga.
Magatapos naman sang era sa Marcos ruling sa pungsod, madamo pagid nga mga combatants ang nagpasangkad sang ila mismo nga hanay kalakip na ang masobra 10,000 ka mga militar o konsoldado sang CPP. Sa speech sa US Congress sa 1986, si President Corazon Aquino ginakabig niya diri nga madasig nga nagsaka ang kadamuon sang miyembro sang CPP mangudman sang attempt santo o kon ang plano ni Marcos nga istifol ang eleksyon, means by which it grows because man sa pagpa-implementar sa ginatawag nga martial law nga nagasuggest mga kaakson that other governments view is a lesson when dealing with communist insurgencies. Sang 2019 si Season ang nagpalayag nga ang numero sang ilang mga miyembro kag supporters ang nagdamo pagid despite the claim of the Philippine government nga ang organisasyon ang lapit na lang gid kuno nga matapos o kon magubaabi. Well, in fact, until now, there's still insurgency sa pihak nga natapos ng pagpangalagad ni Presidente Rodrigo Duterte. The organizations remains an underground operation. Ang iyang primary goal mga kaaksyon is of course pamatukan ng mga sala nga mapulisa sa gobyerno. Pinaagi sa armed revolution kakason ang US influence o kung impluensya sa Estados Unidos diri sa Pilipinas. Makalakip diri mga kaaksyon sa National Democratic Front nga isa ka koalisyon sang iban pang revolutionary organization diri mismo sa pungsod Pilipinas na kung sa diin ila man mismo gina-align ang ila diri nga mga plano. At present, the CPP ang ginakabig nga pinakamalapad nga Marxist, Leninist kag Maoist revolutionary formation sa bilog nga kalibutan, having some 150,000 members according sa ilang mga kadre kag mga opisyal. Pero yung mga kaaksyon padayon nga ginapanginwala sang mga militar. Soon after its re-establishment, ang party ang ginangot man sang ilang mga kadre kag commanders sa pila ka mga grupo o kunang HMB and engage sa iban nga mga ideological kag political nga mga pagtuon, mass works, mga politico-military training. Sang March 29, 1969 mga kaaksyon, ang New People's Army ang gintukod diri sa Pilipinas. And on April, no? Or rather, ang New People's Army ang gintukod sang April 24, March 29, 1969, kag ang NDF mga kaaksyon sang April 24, 1973. Ang pamangkot, amo ni balang pinakamalawig mga kaakson nga rebellion diri sa kalibutan. May pila ka mapagtuod nga nagasiling that this is the longest rebellion. But para klaruhon, hindi amo ning pinakamalawig nga rebellion sa bilog nga kalibutan. Pinakalawig nga insurhensya, mahimo pa. Pero in terms of rebellion mga kaakson, ang naka-record sa ni diri, mismo man diri sa Pilipinas, ang pinakamalawig, amo ning Daguhoy Rebellion o kung patawag man nga Daguhoy Revolution o kung ang Daguhoy Revolt nga ginakabig bilang longest rebellion, hindi lamang sa Philippine history, pero bilog nga Asya. Ginpamunuan sadto ni Francisco Daguhoy o ni Francisco Sendrijas. Ang rebellion ang ginpadagayon sa Islas ng Bohol from 1744 to 1929. Naglawig ini sang 85 katuig. Ini isa sa duha ka mga significant nga mga revolts nga ginpadagayon sa Bohol sa tion sang Spanish era. The other one na ginatawag naton bilang nga Tamblot Uprising sang 1961 nga ginpamunuan man ni Tamblot, isa ka babaylan, magsining ka babaylan, native nga priest o ko na pari sa Bohol nga amo ni siya ang iya nga tinutuyo tadlongon ang komplekto sa reliyon sa mo mismo nga lugar. Ang amo na makakson kung nga ang banwa nga Daguhoy sa Bohol, tawag Daguhoy ginpangalanan ini kung ginpangalan sadto kay Francisco Daguhoy. It was Vice President Carlos P. Garcia nga nagpropose ang name nga Daguhoy in honor Francisco Cedrias alias Daguhoy nga kung sa riin mga kaaksyon ginakabig ini nga Talisman of Breeze in English. Pero kabalob na ka mga kaaksyon nga ang pagtukod sa CPP ini gindungan man sa selebrasyon sang kadlawan sang ginakabig isa sa mga lider sang pungsod China sa adtong 1968. Kadomdom kamo kagakilala kamo sa ngalan nga Mao Zedong. Sa birthday ni Mao Zedong mismo, diri mismo makaaksyon gintukod man ang CPP. Gintawagan ini nga isa ka Maoist movement dedicated to overthrowing feudalist state that was a puppet of US imperialism. Amo na ang sadto ginaligar ng CPP-NPA nagabaton sa material support gikan sa China kalakip sa cargo of weapons on a ship nga nagalibot diri sa pungsod.
Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon mga ka-aksyon, akong inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Oy, 6 days na lang. Antes pa man ang 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz. Balita nga patas. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nano ba na mga bulubalit na dapat ninyo bantayan? Dari man sa itong pagpangalaga. Dari sa itong palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Sa nasaling ko na mga ka-aksyon sa gihapon ng mga kapulisan dari sa probinsya sa Negros Occidental. Subong man ang mga militar ang naka-doble alerto. Naka-red alert status sila. Bagod ba ang subong adlaw ginapadumdum, ginaselebrar ang anibersaryo sang CPP-NPA. Aksyon Radyo. Sa iban pa nga mga balita lokal nga dapat natin tulupang doon diri sa itong pagpangalagad. Sa Banwa sang Ilog, isa ka soltero mga ka-aksyon, patay sa aksidente sa adlaw sang Pasko. Aksyon Radyo. Ang natabo diri mga ka-aksyon sa report ni Police Captain Thursday Castillo, ang hepe sang Ilog PNP, nga medyo madasig-dasig ang pagpadalagan sa isa ka driver. Ang ining biktima mga ka-aksyon sa motorsiklo nga iginamaneho ay tinalang-alang gurubra sa korbadahan dira nga bahin sang lugar sa Banwa mismo sang Ilog. And because madasig-dasig ang iyang pagpadalangan, wala sila makontrol ang manubela dira sa may barangay 1 mga ka-aksyon. Natabo ti nag-overshoot ini siya, naglapaw ini sa mga ka-aksyon sa dalan, nahulog sa kanal. Ining iyagan man ng motorsiklo subong man ining driver mga ka-aksyon. Ang problema kay dumiara dira gali isa bala ka steel nga ano panawag sina gani, steel railings nga nahamtang sa kilid sandalan ay digto nagdiretso ning biktima, nagtabog mga ka-aksyon, nagbongbong iya nga ulo sa steel nga railing, amo ning gintunaan sang iya kamatayon. Aksyon Radyo. Ang detalye sini karon bantayan diri man sa ton nga pagpangalagad. Sa iban pa nga mga balita, gikan man gyapon sa kapulisan, ang report nga aton nga nabaton na record diri sa may syudad sang Bago ang pinakauna nga firecracker related incident diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang biktima hubog ko no, ang tupad ya nagpalupok bala ka ano na gani candle bomb na action over may amo na no. Candle bomb, ginsindihan ka upod ya sa inom ang candle bomb, ay ining pobre nga biktima pinulot siya kundi wasaag sa kamot ya. Aksyon Radyo. Ang detalye sila karon pa-confirm naton sa to mismo nga mga otoridad. And of course, Merry na Christmas pa! Para sa aton nga mga kapulisan, masobra 3,000 ka mga PNP personnel diri sa Western Visayas ang gin-promote sa nagkalain-lain nga pwesto mga ka-aksyon. More than 200 ka mga PCOs kag more than 3,000 ka mga PNCOs ang gin-promote epektibo December 12, 2022. Ang downing of ranks pati gayon 2023 importante sigurado na. Aksyon Radyo. Nakastorya na nakita kay na sa pila ka mga nagin-promote. Congratulations gid sa mga police lieutenants adto nga mga upod ko dala samtang nagapatrol ko sa una, ba mga kapitan na sila subong. Maayos ang tirada nila. Police Captain Junito Pastrana, Police Captain John Michael Tuburan, ito yung mga kapitan na Police Captain Ofalia, si Police Captain Dax Santillan, mga kapitan na sila tanan, Sir Tolentino, ito na si Iloilo, mga kapitan ng mga ranggo. And of course, ang spokesperson sang NOCPO, manog captain naman. Ganun kayo hindi lang kunwari, samtang wala pa kuno na butang ang iyang na-down. Police Major, nakakita kami kay na Police Major Armelin Vargas. Nakatiyempo kami kay na dara sa isa ka mall, Dris Bacolod City, naka-banding-banding Luistoriana kay na. Congratulations, no? Nalutulat ko rin si Police Major Bonilla, nakatawag naman ko kay na, galing kay tisuno sa iya pagkatapos ako nasundoning Congratulations sa tanan nga mga kapulisan nga gin-promote mga ka-aksyon diri mismo sa Western Visayas. Sa iban pa nga mga balita gikan Bacolod City Government Center, seguridad kay paghalong sa Bacolod noon kinapanugyan ni Consul Calao Pentevella ang utaman sa pagsagulog sang bagong tuig. Sa ato naman ng mga balita national, oy kinsena ka mga bagong firecrackers related injuries na record sang Department of Health. Mahal nga preso sa Bombay, ginapimbestigaran sang Senado ho. Makon mo kapon sa report, may haraman nga worth 20 million pesos nga worth sa Bombay nga illegal nga ginposdit gin pasulod diri sa pungsod Pilipinas sa kunos China. Anong patay 19 ang padayon nga ginapangita sa pagulan kapag baha sa adlaw sang Pasko.
ining area man, puperti, no? Malapit 62,000 ka pasero na nagabot sa Pilipinas sa Christmas weekend. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Mayang hapon Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome diri sa ating pagpangalaga din ng Action Reports Afternoon Edition. Lunes kita na presentation. Today is December 26, 2022. Belated Merry Christmas sa atong tanan nga matag paramati. Subong hapon liwat na makita madulong sa inyo sa pinaka mga bago madalag ko man nga mga balita nga natipon sa aton mga Action Unit Reporters, aton Action Correspondents. Handang-handa na magdulong sa inyo sa mga bulo balita. Sa kinanda na kong inyo alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Direkto, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Kumusta na naman ang aton tanan maukod yung matagpalamati? Kumusta ang aton mga suki sa kahanginan? Sa 61 ka mga kabarangay diri sa Banwa sang Bacolod, sa 31 ka mga Banwa kagsulad sa probinsya sa Negros Occidental. Happy holidays mga kaakson. Happy non-working holidays sa iban. Sa iban nga may trabaho, banat lang. Kami mga bahala sa inyong mga balita sa atong nga pagpangalagad subong hapon mga kaakson. Pero may mga mensahe bala kamong layog nyo man ipadala lang sa aton naman nga text hotline 0963-7570-874. Suliton ko 0963-7570-874. O kung hindi gali sa aton naman nga live streaming, ginatamdan ko subong ang inyong mga mensahe. Hatagan gina naton sa igtulopangod dugay-dugay mga kaakson diri sa gihapon sa aton nga pagpangalagad. For the meantime ha, mag-commercial break kita sa aton nga pagbalik. Ang observation report na sang patrol, kamustaon man ato ng presyo sa mga lamas, mga ulutanon kay iban pang mabaligya sa merkado sa pagbalik sa Action Reports Afternoon Edition. Standby! Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nahuya ako mangulam. Ay, siyempre, pigado, tas ay kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala mo siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot pa gitaw. Oo. Nakagud lagi kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kung hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa Santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na ng demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal simpurti ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta India nga makasimpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio. Aksyon Johnny Diaz, balita na patas. May koneksyon na mahigko akolon sa manubuong nga immunity. Isa sa marason ko nga Aksyon Reports, Afternoon Edition. Maayong hapon dra sa kay Sir Ray Flores Barrioga, kay Sir Jose Mongcal Torilla. Merry Christmas dra sa imo, sir. Good afternoon as well. Ma'am Ana Sinoro, may hapon. Merry Christmas in advance and Happy New Year sa inyo dra, no? Halong always and take good care of yourself. Ay, ba niyo mensahe dugay-dugay naman? Dili kita na, check naton kamusta naton ang lakat sang panahon sa sining mga tinion, medyo magulugal umon pablagyapon ang aton kalangitan. Perte ang tugnaw, no? Ang dapya blakangin mag si mga panit, perte ka tugnaw makakson. Kung gabi do hindi ka na mag ulertek paano kung mag-aircon. Kaya hindi kin magwantang katugnawon. Pero bisa naman ito jacket. Check naton nga aton nga patrol.
Ito, kita ko kina to. Bisa na mo ni katugnaw. Do galipot ang iyan nga panaptonaw. Check nato si Action Zil Minardo sa patrol. Action Reports, Afternoon Edition. Action Zil, do gwa gito yun ang sambayo mo. Do kitaon ka gida. Action dyan. Oh. Good afternoon. Good afternoon. Naka-overall ka na sa mo. Ano? Naka-overall. Siling ko gidawt nga lako do ikaw gito ko no kay na bisan galubong ko no do ginatangla ka gito kay ban. Sana all. Katugnaw pero naka OOTD ah. Grabe, pero to. Oo, nanoy mo signal? Action Zil, what be? Medyo palapit-lapit be mo mouthpiece be. Lapit na action dyan. Oo, sige. Go ahead. Ang bako ko niya na pa nag-ano sa tugnaw. Kaya ba na? Mo na sa galit panagang naglis sa tugnawon. Talagang sa mga rito sa Korea, action dyan. Ang mga tao, siya naka-OOTD nga pang, hindi pang winter, wala nga style lang. Ay, sana. All may ara kayo mo own style or fashion. Oo, dali lang kaya nga ako nga video, nag-Koreat man. Nag-bisyo man siya? Nag-Koreat man, pero hindi ka, baka basta magalom daan ang ako nga signal, siya gabisyo sa action dyan. Nagasabay man sa gali. Sabay man sa. Pero expect na nga ba, sa doon tuig mataas naman nato nga population. Nga man kay tugnaw ang panahon. Ikaw ba lang grabe kay diblay mo nga fearless forecast. Sana all. Action dyan, kaya rin mga ambisyon rin sa mga libertad action dyan, no? Oo. So, naga pang praso mo, kalabana, naga-jacket, kaya naga-bonnet, ako naga-sini, yung tungod sa mga niya, daw matupa naman ang ulan, daw panalit siya gamay. So, pero ang mga kauturan sa drin sa mga action dyan, sa may Libertad Public Market, at gapon, mapunggan, manindahan, yun dyan, no? So, madamo-damo na drin ang mga tao nga nagapanindahan. Di mamakot na sa kung... Bot sa lingon Action Zil, ara kasubong sa Libertad, din dampid aman, kami ara do annex, may ara da bagsakan, may ara diri sa may lapit gid sa Save More dampid, din kaya dampid subong? Pero gini sa tubang, kung tabok sa Save More, kasi Pure Gold Action dyan. Oo. Dari mga bigyaan na din sa isda, ng mga utan, sa mga panakot na Action dyan. Di mamangkot na din subong kay ma'am, kung pila dari ang kilo sa isda. Mama na siya nga isda gani mamo? Pila subong kilo, sir? 200 subong ang guma-action dyan. Subong kapakatama. Mayot ani kun may may ara ka VMix, so hindi wala bibigasol, kaya gusto ko tayo makita ang ng gumaan ng isda, bla? Ang akon nga video subong action dyan. Nagaigod? Pwede siguro yan, no, ko ay, sa may Facebook Live na lang. Sige be, try be. Yung VMix action dyan. Okay, try lang nga. Anyway, continue lang Action Sale. So, ang gumaa, 200 na siya per kilo, subong. Oo. Ang bangro, subong niya tayo, pila ang kilo? 220. Aran sa tayo? Marot matan. Marot matan. Pila na siyang kilo, subong tayo? 200 na action. Nakasulti. Oo. Pero nagko man nga bang Ross na Action Sale ang tag 220? Oo, nagko siya nga bangro sa action dyan. So, dagat siya nga bangro. Okay, may ara, iya po, nung action dyan mo, no? So, kung dagat ya, no, may ara, hindi siya bala kung kagis action dyan. Okay. Pekarbe kay Mano, anong kinalain kung ang bangros salin sa punong, anong kinalain niya kung nalin siya sa dagat? Ano kinalain tayo isang bangros nga rin sa punong kasi sa dagat? Ang kinalain niya, ang dagat limpyo, pag nami yung sabor. Ang punong, medyo lain ang sabor sa punong, kaya tiner siya sa tubig nga wala ilisilis. Okay, amo na galing kinalain niya. Sumining, kinalain niya. may haragid niya galit tayo kinalain kung sabor ang paghambalan. That's why kung mag-instruction dyan, na magsabaw ka bala kung nagtulak ang isang bangros, may ara nga, luwas na lang guro kung ang punong is ginawikling ginisla tubig tayo, no? O kung nag-aawas na action dyan, kaya sige man sulo na tubig. Di paano na Action Zil? Paano ma-identify? Mabalaan nga rin na sa galit sa punong or rin na sa baybay? Tay, paano kung mabalaan tayo na mahalingit siya sa baybay o kung sa puno na pamangkot? Puti yung color. Okay. Sa punong niya tayo? Daw ang tsura sang punong, kita mo daw ka brown na. Oo, that's why daw ka yellowish nang iya nga sila. Oo. Amo na gali. At least may tips si tatay. Oo. Anyway, at least may tips si tatay nga gali amo na gali mo on panamabalaan tanga ko na rin sa punong ng taon tayong itsura ay ako medyo may pagka-yellowish sa gamay.
punong na. Pero kung kaputi-puti gid sa action sale, nga do talisayon gid saya, but sila mo na rin sa baybay. Dagat. Dagat gid saya gali nga isda. Mayo man no, at least may bagot nga nabalaan nga ang sabor gali lain gid sa action sale. Oo, correct na kung nagabatlak sa action dyan, nga naputi kitang yang himbis, sa dagat, kasi syempre na sinaksyon dyan, nasa doon preska, gid ka tama, kung makita na to. Bao ka nami na pakason bala? Oo, pakason, ganit, boneless, bala action dyan. No. Oo, kanamit, ganit ka tama, no? Nanay, man tas ang boneless nga bangos ba? Sa ginger, boneless. Oo. Padugangan pa may toppings, man ablang may mga pidada kag mga sibuyas, bao ka nami torn. Sana all. Napila ka na ka-years nga gawa baligya isda tayo? 45. At hindi na naman bigyan action dyan. Tidog, ay naging magali. So, inang bangros, tag 220. Nagsaka sa Action Sale, sini nga December, wala? Ay, ang presyo sa isda, subang nagsaka. Hindi December. nga nagsaka. Actually, mga daw maamol ang Japon ang puso. Last year to, ang gumaamo man isa mo. Tapos, mga bulan John, hasta subong ang gumaa, 200 man Japon ang baligyan. Ay, kaya hindi ka man ka-pressure sa tao kay Pigado. Gani man. Ang ginansya na isa kong isda, siya daw ka-Pigado. Kaya pasipas. Kamagete, action dyan. Oo. Gumaa. Anong naming aluto sa gumaa man? Ng sabawan? Kung sa bawan siya, dipindi. Kung way kanina lang tuhan, bro, kung kalabanan, ginimais sining aluto ya, mga... Pinirito? Kung mga kardilyon, prito, mga kardilyon. Okay. Amo na. Kuning namin siya. Gani, no? Kananam sang Sa bawan, ari niya nga, kung gusto mo sa bawan, nablang bagugit siya nga kuha. Oo. Ano na namit yun na siya, pero kung sa porcine, pasaho na kay ang porcine medyo 3 days to 4 days na gatiner. Amo na gali. Pero take sa mga Action Sale, mabalaan mo gid nga si tatay, veterano, gid kung baligyaan na yung pagambalan? Hindi, magaling nga maestoryahan. Hindi mo gid mabindihan si tatay? Kung deliver ka, de karon na kamamba, nga dagat, ang bangros, mabalaan, galing nga puno, tapat ka gid. Oo, tapat ka gid sa iya. Anyway, thank you dala kay tatay. Anong ngalan niya na? Ano galing pangalan tatay? Si Doming. Tatay Doming. Sa may libertad. Ano pa gid iban nga mga available kay di iya nakita ko 4 ka sa ilang sa iban ba si may ara pa gid? Ari sa tupad lang ni tatay. Tay, salamat gid. No, ari si tatay Doming to. So, diri kita kay sir naman sa mga sinabot sa atay na. Naman basta kan isang presyo kay isda. Mama na siya pa sa isda ganito. Ang danggit. Danggit action dyan nakita ko na ang danggit nga hindi uga. Nakita mo na danggit nga hindi uga for the first time. Sana all. Ano danggit? Danggit. Oo. Dami nga, loko sa kilig yaw. Danggit. Pila sa mga kilo sa danggit, ma'am? Ang Rio sa 200. Oo. Ano ba ko? Ang dagko sa tigane, tagto 60. Dali mayamay sa 200. Ang danggit. Tagto 40. Oo. Reaction dyan? First time ka ba na doon action dyan makita ang danggit nga, nga preska, balaw? Oo. Pero gali no? Tag 200 Action Sale, tag 200 plus kun kun preska. Pero kung mag-uga na siya, tag pila ng kilo yan no? Oo, mahala na siya action dyan. No, kung sinilo na ni ang danggit ang uga. Pero di na nila ma-harvest ang amon Action Sale. Action dyan? Di nila kuno na-harvest na ang mga danggit na. Diin siya, sir, gina-harvest ang danggit na, Escalante, connection dyan. Wow, kalayo pag galing isang ginalinan. Oo, first time ko to sa bilog ko kabuy action dyan, makakita sang isda, pag ito nakadanggit na wala siya ginuga. At least na experience ka nakita na naton. Ako actually first time ko man nakakita sa danggit gid nga isda pa lang gid siya, no? Oo, ganyan action dyan. Kaya makakita mo sa mga market, yung mga isda, ang kalabanan, tagad yung makita naman yung mga bangros, mga sap-sap, kasayan. Kaya mo na ang subong di kalabanan, gid nga baligya, may gagmay nga bangros, dagko. Amo man ang presyohan na yung sininila action dyan, kay TRM may mga pasayan man sila. Ari ang tabagok niyo, nga dagko. Oo, pila niya ang dagko, sir. 60 action dyan, at ginang hamay-hamay is 200. Pasayan niya. Ang pasayan, subong sir, pilang kilo? 280. 280 action dyan. Ang kilo isang pasayan. Kung mga lokon niya, mahal na gid no? Oo, kung lokon. Ang lokon subong sir, pilang presyo?
1,000 na. Wow! Mahal ang ling kilo kalokon. Pasayan lang tayo kito hindi nakapod sa kalokon. Sana. Mga na yung mga ano ganito mo? Ang mga afford. Oo, mo na ma-afford. Pero ang pasayan is around 280 per kilo. Kung ang lokon sa mong tag isa kalibo, pero ti ka man sakit-sakit ba? Mayroon man ng lukong putian niya, mayroon man lukong putian niya sa 400. Para mo Ano pagkit nga, atin pagkihali ng iban, may punong nga pasayan tayo, no? Oo, Kari may mare dagat, tukod baybay. Action dyan, nari sa tatay mangkuton sa naman kung anong kinalain sa punong nga pasayan kag sa dagatan. Kami ang iyasang dagat ya kay tamis na Notod ang linya ni Action Zale. Ginapamangkot ni Action Zale ang magbaligya sang isda kung anong kinalain sang pasayan nga lin sa punong kag pasayan nga lin sa dagat. Kaya may mga kinalain gidyagali kuno sa sabor, no? May tutol bago ang bali last eye. Pero ang taon tabi kun dining last eye sila. Sa last eye sila nga duwa, ang sa dagat o kun ang sa punong, anong itsura sini? Action Zale ano kuno paano mabalaan ma-distinguish ang difference between the two? Ano sa ganang kinalain tayo, no? At ang dagat. namin isa na namin siya tamis siya sa inyo na lutuon. Oo. Ang para kanya yung culture na yung pasayang nga ba sa puno. Paano siya yung gapit niya? Oo, okay. Kasi mas namin isa ang dagat. Oo, sa may baho ang sa puno. Lalawon na siya. Okay, ito ama mo mangyapon na siya dyan. Nasa klase pala sa isda kag subong ko no, daw iwat kuha sa isda siya dyan yatay. Mablos tayo. Damo na kala unod to nga pambot sa kalantiyo. Wow, i-check ta na be ang datos na be ni tatay na be? Pinapatay ang sa bita nga hindi makapalabot, pinapakalit. Ang gagmay nga pambot. Oo. Yes, kaya matagal na siya dyan, matungod sa dagko, balon, no? So, ginabantayan ko na sa bipar. Hindi makapalawod. Ini ang mga bangka, no? Ilabi na ang mga gamagagmay. Ginisyo, no? Gagmay nga mga bangka, wala nila palawod nila kay pwede ka mapos kayo. Oo. Lakto sa balon. Gani, mahal subong gali. Amo na gali nga do iwat ang isda. Pero service kan subong iwat ang isda daw wala kita niya nagtaka. Away. May mo Japon. Oo. So, mama, mangyapon na siya dyan. Mayo man na siya dyan, no? Kay ti, wala sila pa na yung nag-take advantage na sa presyon na idri sa isda pisar na iwat. Mangyada mo nag-anak siya dyan. So, kalabanan, makitaan ko din. Pamrong, tama ni ang danggit, kahit mga gumaan. Bulaw, gumaan. Oo, bulaw. Pero sila nga, iban pang sa isda. Dere, hindi mo gayad makitaan, no? Ang plastic. Oo, ang sa panagat, connection dyan, no? Iwat. Pero kung sa mga cultured or punong na yan, sa medyo madamo-damo gid man ang ila sa mga harvest. Gani, ilabi na nga daan subong, medyo magulugal umo ng atong yung panahon, may mga pag-ulan pa kung kaisa, te, amo gina-expect na gina, kay ti jutay nagapanagat, Action Zale? Amo gid action dyan, no? So, ti, halong gid, kaga kung may mga action dyan, sa aton lang nga manog panagat, ni nga mga kauturan, na kung may advice nga, hindi pwede makapalawod, sundo na lang, anytime action dyan, no? Pwede ang kakusog sang hangin, gagasang ulan, no? Mayara pag baguman para malikawan na lang gid ang insidente. Mga base magtaot kara o kung magkaralunod kay niyang nila ginasakyan nga mga bangka action dyan. Sige. Oo, action dyan. May na ang latest update nga madulong sa patrol ni sa Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Live na live from Libertad Public Market, abatian si Action Zil Minardo sa pagdulong sa pinaka-latest nga update. Presyo sang mga isda. Labi na subong nga magulugal umo ng kalangitan, maulano ng atong yung panahon. Ninit ang pagpanawod sa pila naton ka mga mananagat, mga kaakson. So expectaron tani according sa ila, dojutay ko ng supply sa mga isda nga nagasunod, mga kaakson. Siguro kay ti, labi na daan subong nga panahon, mas ibang ginapili magbakal sang isda. Kaya medyo bulubahodo ang presyo kagang panakot na ginabutang mo. Kung kaisa, mas dujutay lang. Kung para ko mga karne, mga kaakson, baboy, yakabaka, grabe nga karne, o kung manok man. And mas healthy siya, no? I preferred isda no? Kung mga pagkaon ng paghahambalanan. Sila mo ginang aton nga lakad sa panahon, halos na nagid ba nagasaka ang presyo. We expect more to come according sa ipila ka mga otoridad. Action Radio Philippines Standard Time na 5:25 na. Action Radio.
Life Extension Coffee Mix mga kaakson, yari ng pinakabago pero pinakamanamit man nga ready-to-drink coffee product. Kama Life Extension Vitamin Ikaw D. wala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kon i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod 5. Sa pagbalik nato, madamo pa nga mabalita. sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kagapareseta sa Action Reports Afternoon Edition. Mga kaakson, gusto nyo ba na doktor.
Dugang pa, ang mga tawo nga masami kag hapos malatnan sang TB disease amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga. Action Radio Philippine Standard Time na 5:30 na. Pabalik na rin sa Action Reports Afternoon Edition. Sa introduction naton kay na magka-action aton nga ginapalayag sa inyo ang malipot gid lamang nga malagtas ang pagtukod sang CPP-NPA kon CPP diri mismo sa pungsod Pilipinas. And one of the major mga ka-action may concern sa diri agod mapabilin ang peace and order diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kaya nabaluan man naton nga kalabanan aragid man ang bukid nga porosyon sang probinsya mo mismo ang Philippine National Police. Diri sa aton nga lokal, we have the Negros Occidental Police Provincial Office nga subong padayon ang monitoring mga kaaksyon. More than that, yung Christmas, ara man sila, bisan nga dapat gid man or tani, makaupod nila na pamilya, but they are, of course, doing their duty and responsibilities to make sure nga arang peace and order gapon sa probinsya. May mga accomplishment man sila mga kaaksyon nga pwede gid mapabugal sa aton, and of course, ang bago lang gid nga good news, ang promotion. And then this afternoon, upod naton diri sa ating pagpangalagad is a soon-to-be police captain. Tawgon to lang sa anay police lieutenant kuno kay wala pa man doning Police Lieutenant Jody Catalogo ang spokesperson sang NOCPO. Sir, good afternoon sa Action John Diaz, Action Radio. Sir John, may hapon sa imo. Subong man sa itong tagapalamati sining hapon na isang papanamyaw sa inyo. Yes, sir. Police Lieutenant lang anay, sir, no? Kay do wala pa man gid ang doning, do may order na kamo, sir. Yes, sir. Bali ang mayara kita be traditions nga gina-observe sa PNP. Then doon nga mayara kita ginatawag nga order na but yet mayara kita ginatawag nga ceremonial doning of rank. Di amo na sir. Right after sa ceremonial doning of rank, gamito naton ang duly promoted rank naton. All the while, sir, muna nang gamiton itong rango kay him to be at least respecting to the decision of the PNP. Anyway, ara naman na sir, hatag naman na sa ato. Salamat naman ato na sa Ginoo. And advance congratulations na daan, sir. Yes, sir, Jan. Sir, salamat kids. Salamat. Anyway, sir, subong sir, we all know nga ongoing gapo no ang aton nga pagbantay. Pero kamusta aton monitoring sa province in terms of insurgency issues ang pagambalan, considering that today CPP is celebrating its founding anniversary? Ayun, sir, nga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office as to its preparation, nakita nyo naman siguro nga nag-iilis kita sa uniforme naton. This is to show that our ginatawag nga proactive defense position and the same time ito nga pagpreparasyon sa ini nga bulan nga adlaw mismo ginakonsiderar nga amo ini nga mga bagay magkakatabo kita nga atrocities sa rin sa CPP kagaya siya grupo sa INPA kaupod sini all the while amo na nga ito nga preparation sini. So we have a high turn our alertable status alarming especially sa ato nga mga cities and municipalities we have previously natabo ang mga encounter kaya natawag nato na high risk police station naton around Negros Occidental. So meaning sir, asa san one ang aton nga heightened alert, sir? Bali sir ang consideration naton ang request sa aton nga pinalangga provincial director ining paggamit naton sa FPSO uniform naton unless asa ini sir matapos ang tuig sining 2022 matapos ini sir ang aton nga request so January 6 next year. Okay. And also in consonance with also sa ato nga preparation sa Digtas Kapaskuhan 2022 amo ni sir ang ato nga defensive proactive measures naton to at least mapasiguro gid ang bilog nga probinsya sa Negros Occidental matawhay kag order ang ilang nga pag-celebrate nga New Year's celebration sir. Both silingon sila this ang clarification is hindi lang today naka-heightened alert pero it will take until January 6 nga ma-heightened alert sir. ang PNP diri sa Negros. Yes sir. Amo ni sir ang aton sir. Sir, and on other issues, sir, we all know, gin-announce na gid man ang promotion. Diri sa Negros, mga pila ayan, sir, ang promoted gid nga based sa order nga gin-release effective December 12, sir. Mayara kita sir nga mga personal sa NOPO sir nga 700
709 naton sa ka mga personnel sa Negros Occidental Provincial Office na promote into next higher rank ang effectivity siya sa December 12, 2022, sir. Oh, okay. Kadamo gali sir sa inyo, no? From police lieutenant to police captain, mga 39? Yes, sir. Mayara kita sa 39 diri sa Negros Occidental. Bali, sir, damo kami dira sa akon nga class mga 2019, sir, mga damo-damo kami dira, sir. Others are members of the PNPA and Rospam Darang, sir. Sino mga notable individuals, sir, nga base may arak idea nga nag-police captain, sir? Mostly, sir, nga mga deputy natin, sir, nga tipo police sa atong respective nga 31 station, mga classmate ko na, sir, na-promote sila, sir, for the next rank of police captain, sir. So sila gali na ni isang classmate mo sa Toboso? Yes, sir. Si classmate ko Toboso, sir, siya Police Lieutenant Eduardo Serra, so to be captain sila na-promote sila, sir. And then the rest of the police lieutenants? Yes, sir. Yes, sir. Nakaposisyon sa mga deputy chief of police natin sa respective natin nga police station diri sa Negros Occidental. Sa bahay naman, sir, sa police captain, sino, sir, nga mga happy nga captain nga promoted into police major or ara dala sa Nopo, sir? Yes, si Ma'am Onyo, na-promote si Ma'am Onyo to major. Ang ang former nga si Populista nga Ibi Magalona na promote mo sa major, si Sir Doronila na promote mo, sir. Si Sir Tolentino. Okay. Si Sir Jenick Bermudez, sir, na promote man. Si hindi ko gito man mostly na to na si Sir Partidas, yes, sir, na promote sa next rank niya sa major, sir. Si ano yan, sir? Ang Samursa? Reklamado? Yes, sir. Sir, reklamado, sir. Nakita ko, sir, nag-apply, sir, promoted. Sir, kaya di kulang magani ang ilang nga, sir. Oo. And then si sir, ano gali? May nag-ano sa akin, sir? Si sir sa Pontevedra? Pilango? Yes, sir. Si Sir Capilango, sir, nakita ko mga pa-promote mo, sir, kaya kulang, sir, ang ilang quota ganit sa damo pang bakante sa ila. All the while, sir, mostly halos with, sir, nga mga kapulisan nato, nga mga officers nato nga nag-apply for the next high rank for second level promotion sa ato nga mga officers na promote sila, sir. Congratulations, no? At least ang ini nga promotion, sir, this is not just only a privilege, but a more responsibility given to you. Exactly, sir. Kaya ito yung nag-ampatis kita, sir, nga win-win nga nagataas ang ato nga ranggo in the PNP servers also nagataas man ang responsibilidad na aton. At the same time, also ang aton nga command PNP expected us to perform well because we are promoted to the next rank muna, sir, ang ilang taon natin. Sige, and congratulations, sir, on that particular note. Sa iluhan ko na pala, sir, related naman, sir, sa aton nga campaign against nga mga firecrackers nga ini. Can we confirm, sir, that in Negros Occidental may nakita first case ng firecracker-related incident? Yes, sir. In fact, sir, it was a late reported. The first naton nga incident sa firecrackers, incident 3 sa Negros Occidental came from Bago. Atong nga mga biktima, sir, nga 42 years old under the presence of alcohol while doing so nalukpan sa rang yakamot sa nga palupok nga puites. Believed to be nga ining puites sa old stock na nila sa palupok nila. All the while, sir, unfortunately, nag-cause na tawag na first note naton ina-consider the first firecracker incident sa bilog ng Negros Occidental came from Bago City. Subod sa nga maisa kita, pero wala, sir, nagadula sa paglaom ang nokpo nga tani, hindi na ni masundan, bala? Yes, sir. Muna, sir, nato nga pangambuyo, sir, pag-cross naton, kabay patani, hindi na ni matugangan, hindi maging naton maibitar kasi aning pag natawag sa pag-adapt sa natawag na culture from other country, among firecrackers or traditions, all of it been adopted by the Filipino people nga among pagpati nga part ng atong celebration. It could be ang firecrackers makadugang doog at the same time may iba pa nga mga pagpati nga ang pagpalupok sa firecrackers sa mumani ang isa man kabagay nga lantaw sa mga Pilipino. All the while, di mo na sa ginapangamuyo lang nato, ginapapaintindi sa tao nga we can celebrate New Year in different way nga the same man at Japan ang kalipay at layo pa sa accident, sir. Yan, sir. 6 days before New Year, sir, anong advice na pwede ni mo mapalapot
bilang spokesperson sa NOCPO sa publiko so that malikawan nato ni mga firecracker related incident kag ti ma-maintain naton sir ang manubo nga crime rate diri sa Negros Occidental. Yes, sir. Ang inyong kooperasyon sa bilog ng Negrete, ang aton sa gina-expector nga kabay patani bundogan ang programa sa atong gobyerno, especially ang programa sa Department of Health, sa Department programa sa PNP, ang aton nga iwas paputok natin 2022, subong man ang aton sa kapulisan ng ligtas kapaskuhan 2022. Ang ining mga programa is truly dedicated para sa community naton para mapasafety nga nagagawag ng papatabuhay layo sa insidente kag aksidente. Supposed to be tani ang aton pagselebra kag bayaan naton ang buwan tuig 2022 kag sugalawan ang 2023 nga kompleto ang aton mga tudlo wala sa insidente nga natabo sa aton. Apang ini tanang nga bagay ginahatag naton ang kooperasyon kapag builog sa tanan nga sa tao sa publiko naton sir kag aton ang kapulisan ari naman di Japon sa paghatag sa kapag maintinar no ipasiguro nga ang inyong selebrasyon ng safety kag layo sa aksidente sir. Do you suggest man sir nga imbes nga palupok lain na lang guro gamiton nga pampagahod Exactly. Amo na nga itong kampanya, sir, no? Instead ng palupok, parutot, iba pa mga bagay, all the while, amo na nga itong kampanya, nga kabay pa kani lugan, instead nga ibakal natin sa mga palupok, at hindi naman lipot sa ato tanang mamahalang tanan, ibakal na lang natin sa pagkaon nga makadugang pa sa aton handa sa babaw lamisa, at pagsaluhan sa aton nga mga pamilya. Isa na sa aton nga ginapangampanya, ginapangamuyo, nga kabay pa, ang publiko maghatag sa kooperasyon sa aton all the while para mahatag natin ang safety gate kag matawhay kag malingaw nga pagselebrar sa nga 2022 sir kag pagsaloob pag sugataaw natin ang tuig nga bag-o nga 2023 Gani man. Anyway, ang police wala man nagauntad kampanya, bati ko sir do bisan holiday sumundo na kag duty kamo ko no? Oh no, to ang linya ni sir. Mapatigan ng duty sila. Anyway, balikan to na si sir para sa last and final message sa mga kaaksyon. So nga 2023 or 2022 no? Para sa aton tanan nga matag para mati. Ang aton kapulisan no, it was already confirmed nga may isa na gidman ka related incident. Sir, at least ang police ala gyapon until 31. Subong kani nga holiday kuno do nag-duty kamo? Exactly sir. Heightened alert status naman sa sir in consideration nga ti amoning 26 na consider naton nga ang sa piyak nga grupo ginaselebra ini pat sa aton sir na consider naton is one of the security concern naton not only sa aton nga publiko no kag sa aton nga especially sa members sa aton kapulisan kag other allied forces naton. Hindi man sa malipod naton nga sa previously we have the series of encounters nga natabo diri sa Negros Occidental. Ang aton nga provincial director is toward na tawag nga proactive pressures defense posture naton ginahaitan naton ang alert ng atong kapulisan sa pagpataas ng natawag na awareness kag security alertness ang atong mga personnel kasi hindi naman malipod sa ato may mga personnel kata previously nang biktima sa natawag na senseless killing nga ginpahimo sa kaginako magani sa membro sa CPP tagupo din ng NPA so that is why sa ginahatin alert naton atong kapulisan sa Pilipinas Occidental. Speaking that one, sir, thank you so much, Gid, sa mga information nga ginilay mo diri sa Action Radio, sir, sa nga hapon. Yes, sir. Wala problema, sir. You're very much welcome, sir. We will be always partnered at welcome ang tanan nga media diri sa akong opisina sa PIO, sir. Sige, good afternoon, sir, sa imo dira. Yes, sir. Yes, sir. May hapon, sir. Action Reports, Afternoon Edition. Police Lieutenant Jody Catalogo ang spokesperson sa NOCPO. Karamo sang mga tupiko nga atong ginistoryahan sinigid lamang nga hapon. Anyway, congratulations dira sa tanan ng mga PNP personnel. Ano may nag-text? Ang SRI kuno ka mga PNP personnel sa Region 6. Pa na dyan po na pinagtag. Doon ang pinagtagan lain ng pila ka mga agencies. Pero ang SRI kuno ka mga PNP sa Region 6 wala pa ba na panagtag ne? Adi Francisco galaw-galaw to da. Adi? Why pa kuno ang mga SRI itong ilang service incentive. Ano to nga incentive? So bala? Ang in short do bono sa ila sa PNP personnel wala pa na panagtag. Takop ng 2022 kasi bala nga RD galaw-galaw to dabe, RD Francisco sa Region 6. Ang mga pulis daw do gahulat ko noon tuod gid man wala na panagtag may nag-feed na di sa aton info.
check na be boss be kay Ma'am Boryo be kuna pa nagtag na gid man na inang ilang bonus na sang PNP kay timiyara naman do from President Bongbong Marcos Jr. labi na kun under kas Executive Department, especially kung DILG, it was made mention like PNP personnel mga PNP and BFP to receive such incentive. Dapat give, no? We have to give kung ano ang dapat sa isa ka tao. Ang one ay dapat para kay one. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 9:45 na. Magabalik pa Aksyon Reports Afternoon Edition pagkatapos gidamang sini. Sa panahon. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po siguro may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sulod ang mga continuous ring ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips
nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa aming din. Sa Mga kababainan, kalalakinan, kagkatunga-tungaan sa pagpauli sinitag sa kamapo. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Radyo. Cleansing, nourishing, kag balancing, mag-evergreen herbal capsule. Arin ang pinakabago pero pinakabig. Balikan nato ng patrol si Aksyon Zil Minardo mga kaakson sa mga balita nga natipon sang patrol siya ring hapon. Good away, good afternoon, anay kay Sir Billy Albay. Merry Christmas dira sa imo. Advance Happy New Year. Sir Martin Aliling, Ma'am Stella Pahilanga Cesar. Naga-monitor ko na sa Bago City. Subong hapon, no? Si Sir Salvador Herbert Sumayang. Shout out ko no sa iyang pamilya sa Family Salvador sa Barangay Mailo. Merry Christmas sa inyong tanan. From Salvador Herbert Sumayang. Sir Merlili Oligo, good afternoon dira. Merry Christmas sa imo, sir. Ronald Langote, maayong hapon. Merry Christmas man sa imo. Ga-monitor ko no sa Laguna, ho. So, Sir Ronald Langote. Sir Doy Arthur, mayad nga hapon dira, sir. Franklin Tiliogyo. Sir Raymond Soriano Maranyon, Merry Christmas dira. Ara ko no watching sa Barangay Tangob sining hapon. Ma'am Deding Alohamiento, mayad nga hapon, ma'am. Oy, ara na si Ma'am Georgia Gargasiran, the ever-energetic nga members ng Energy Fans Club o ni FC. Si Ma'am Georgia Gargasiran, nga mo gito nagapanguna sa get-together na liga niya semana sang EFC mga kaakson. Ma'am Lorna Diligencia, mayad nga hapon. June Dicena, ang bangro sa dagat, aksyon dyan na nam ko no compare sa punong na nam ginang sabon. Balikan natin si Aksyon Zil Minardo sa iyang report. Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Zil, mayang hapon. Action dyan, nakuhaan sang mas sobra 27 mil pesos na balor sa illegal nga droga ang isa ka street-level individual sa drug bypass operation sa Bacolod City Police Station 6 sa Porok Planeta, Barangay Takuling, sa syudad sang Bacolod. Ginkilala ang narispan nga si Alfredo de Vierte alias Ugoy, 24 anyos, walang sang trabaho kag residente sa nasambit nga lugar. Na-recover sa posesyon sa suspect ang 13 kasashay sa ginasuspetsuhan shabu. May kabugaton nga 4 ka gramos kag nagabalor sang 27 mil kag 200 pesos. Ang suspetsado na preso sa karon sa custodial facility sang Police Station 6. Balita gikan sa patron ni sa Aksyon Zil Minardo, una sa balita unang sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Aksyon Zil Minardo sa Patrol Aksyon Radio. Philippine Standard Time, las 5:53 na. Action Radio. Inyo na batian mga kaaksyon ang kabugusan nga pagpangalagad sa ato maratuntunan Action Reports Afternoon Edition. Lunes kita nga presentation. Today is December 26, the last Monday of the year 2022. Salamat gid sa atong patultuna Vara Patrol with Aksyon Zil Minardo po dira kay Aksyon Papang Nixon Tahom. Ato naman nga News Center from Lunes Edition, Aksyon An Defensor Lisay. Diri naman sa Studio A Master Control sa ato naman nga technical side, awad naton si Aksyon Oliver Pason and Aksyon JM Baikin. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon An Defensor Lisay. Kagaron sa Aksyon Firing Line with Aksyon Marlon Hinebea. Sa kinanda na kong inyo alagad sa kahanginan Aksyon Jan Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo mano kon kabudlayan. Hindi ni hampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines. Peace to the whole world. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Naglipa na ang mga